Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes yara kita sa ikawalong adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Damo-damo kita nga mga hilikoton sa sining adlaw kag second day sa mga salakyan nga wala magbiyahe bangod nga expired ang prangkisa, no? Diri sa syudad sang Bacolod kag mga pasahero aga pa kay na naglarga na kay base ma-delayed ini sila sa ila sining nga kaladtuan kag mga trabaho. Makita mo kay nakadamo sa mga pasahero nga tuman gid ang pagpaninguha nga bisan paano makaabot gid sa ila tagsa ka mga opisina mga kaaksyon, no? Damo gid kay na pasahero, no? Kag ang mga salakyan kag mga drivers ara man gatipon sa labi sang sa plaza or dira sa lagon sang Bacolod City Government Center aton hibaloon karon kun anong response sang syudad angot sa ilang apelasyon sa sining pagkampanya sang LTO kag iban pang ahensya angot sa mga wala sang prangkisa. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta? By the way, karon man dalon ta man ning latest gali ning sitwasyon no ining nadakpan blang isa ka barangay kagawad dira sa barangay Alihis ning syudad sang Bacolod sa isa ka drug by bust operation, no? Mga 1.3 million sobra ang na-recover sa sining barangay kagawad, isa ka babayi kag kilala man ining persona dira sa barangay Alihiso. Ambot ng berano ni siyang kagawad ti nadakpan ka gabi o sa operation sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office nga may droga sa posisyon sini. Ato ni baloon karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto ka chibog na kapanyaga na ang iban sini gahimos pa lang, no?
Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang atong sining mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad. Kalakip man sa Oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag nagapangamusta kita sa aton sining mga kaksyon karon lang dugay-dugay, no? Dugay-dugay lang kay mga tagpag-commercial. Malangan ta na karon, no? Kag kalakip man ang atong sining mga kaksyon nga nagapamati sa sining udto sa probinsya sang Guimara, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique, kag tubtob sa malabutan sa atong sining waragwag sa sining udto mga kaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta karon dugay-dugay sa aksyon na Marlon Hinovia. 632 ka mga food and waterborne diseases na record sa Negros Occidental subong tuig. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga opisyal kag executive assistant or executive sang Bacolod liwat nga nagsapol sa City Mayor's Office subong aga angot sa ginapatuman nga modernization program. Mga driver kag operators tubtob karon nagahulat sa gwa sang Bacolod City Government Center. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni aksyon na Eden Abuso, barangay Kagawad nga nakuhaan masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang Shabu, 1 ka bulan na nga gin-surveillance antes ginpatigayon ng buy-bust operation. Kag base karon dugay-dugay makuhaan ni isang pahayag man ni Aksyon Dale Salazar ni Aksyon Eden Abuso, ang barangay official sang barangay Alihis nga si Barangay Kapitan Doni de la Vigabla, kay yan ni sakop mo kag yan ni kagawad mga kaaksyon ang nadakpan. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaaksyon gwardya nga aksidente na lutangan ang kaugalingon nagtaliwan na sa syudad sang Talisay ni natabo kahapon sa ngapon, no? Mga nagpost viral sa video sa buy-bust operation sa Rakbanwa sang Silay na tumod na sang kapulisan, kaso mahimo nga igapasaka. Diyos ta, nga pasakaan kaso na iya. Why nagid na diber ang publiko nga magkuha video kung may operation nga ginpatigayon? Hindi na gid kakuha yang bisan sinoda daw martial law ba? Ay, dayaw ko ni nga mga kapulisan ni nga. Di man tanan pero ang iban sila daw kuha na lang bla, daw nagapati na lang sa uniforme nila. Ay na, nung klase ka kaimtanga naman. Samtang balita naman sa Patrol BGMP, adlaw-adlaw nagapatigayon sang random inspection, agod nga masiguro nga wala sang kontrabando nga nagasulod. Sa balita naman kay aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, nokposo ko nagpatigayon sang pag-autopsy sa bangkay sang OFW nga napatay sa Saudi Arabia sa mando ni UWA Chief Arnel Ignacio nga yadtuman sa siyudad sang Cadiz.
Sa balita naman sa syudad sa San Carlos, duwa ka persona luwas na sa katalagman matapos ginlutang kainas ang kagahon sa syudad sa San Carlos. Igabalita ni Aksyon Nelson Patino. Sa balita kay Aksyon na vidya pasible sa kawanted nga persona sa kasong pagpanghimulos gindakop sa mga otoridad sa Banwa sang Binalbagan. Sa balita, National Executive Order para himuon pabalay or pabahay ang mga napabayan nga duta ginaduso ni Presidente Marcos. Super maximum sale sa heinous crimes pagatukoron. And Dalapore Island sa Cagayan gintayog sa magnitude 5 or magnitude 5 nga linog. Ay, pertinin Dalapore Island sa Cagayan galine. Kaga DICT naglansar sang libreng webinars nga padayon nag-advocate sa mga Pinoy nga makigbahin sa ICT program. Kag Christmas party, kag reunions ginapangabay nga himuon sa outdoor. Hindi sa indoor kundi sa outdoors mga kaksyon. Hindi sa indoors, kay kung sa indoors kuno do may sablag pa. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ipadalang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Daligid lang mga kaksyon na sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid namang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining nga odto. May lang pagpamati kay Connie Laparan, Ami Rivera, Georgia Gargasiran, Anasinoro, Reflores Barrioga, no? Kalakip man kay Jonaline Ninyal de Crepito, Jin B. May lang pagpamati kay Jin B. Christian Villa Dalisay, Kem Mendez, may lang pagpamati, no? Kay Nini Fretzel Terranti Duran, dira sa Morsha ni sa ADSB, no? Thank you gine. Jorini Pumusino, kay Roger Diket Umalsa, no? Roger Diket Umalsa, Lilian Tadina Claridad, Bon Sheks, no? May lang pagpamati kay Bon Sheks. Sheks ni sa kung Sheks. Karen Miraflor, Rochelle Evangelista, no? Bimbim Days or Dasi, no? Bimbim Dasi. Jolo Aloro Esparagosa, Ryan Belio, no? Imbong Jo Campo, salamat gid. And lakip na sa kay Madam Virginia San Antonio Penda, mayong pagpamati lang Madam Berge, sa kay Jensin Loro, Rosemary Hinita Guevara, no? May salmo rin Cesar Paunal kag Ray Flores Barrioga, no? May lang pag-monitora. Okay, sa kay paring Emilio Sigumpan, no? Imbong Jo Campo, sa kay Ani Chris, Pilton Dipora, Casagridje, and Ernie Odasco Lidas, kag Emily Torrecampo Malayas, no? May lang pamati. Ayos, sige. Sa ibang panaton nga mga tagpalamati kay Karen Miraflor sa Barangay Tangob, salamat gid Karen. Jorini Pumusino, salamat gid, no? Okay, sa Celine Home si Madam Virginia San Antonio Olpendaga monitor.
Okay, Paranaque BF Home, si Jolo Aloro Esparagosa. Jolo Arolo Esparagosa. Rochelle Evangelista, gatamyaw lang sa mga paryente sa Guimaras Evangelista kag Belches family. Barangay Sudaran, no? Ryan Bilio, salamat gid. Imbong Jocampo, sakay paring Emilio Sigumpan. Niyaga monitor kami di subong ni Kumari Moninita. Sige parekoy, no? Liog lang tamyaw kay George Misaira kag gapamati niya subong sa Barangay Damgo, Ibi Magalona. Ayo, salamat gid paring Emilio Sigumpa, no? Jensen Loro ga monitor pamilya Loro sa La Castiliana, no? Rosemary Hinita Guevara, salamat gid Rosemary Hinita Guevara. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyong buhay, ito ang aksyon! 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 Radyo! Sonda Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 na nga tunuras, 12:30 na mga kaaksyon. Aksyon na idanaboso, standby, may dakop na kita, dugay-dugay. Plus ang balita sa patrol ay hunon talang ini, karon dugay-dugay. No? Area na yung life extension. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes.
At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dakop ka! Daog ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka! May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Dakop ka! Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Dakop siya because nga nagapamati siya. Web aksyon na idanaboso sa patrol. Aksyon na din ka, subong. Good morning! Sa tanong niyo may laban ng sarap. Ay, sa akin, nasa-like sana. Sa? Sa mga barangay Estefania nga, Market. Okay. So, dahil bumidyo yung ano ta, may duga banda ta pala. Ay, nayan lang gamaya. Oh. Nakakabatihan mo na mo na, nagpamati ka mo sa Action Radio Bacolod. Upod na ton, Action Rex, ang imo. Do, pariyo ka mo tsura ni Tatayaw. May long lost brother ka? Ha? Nga? Long lost brother. Long lost brother? Long lost yan sa ako Sige, niya. si Tatay. Okay, idol. Yung ka na. Tay, may yung to. Sino na mo nga lang, Tay? Rafael Ohoylan. Rafael Ohoylan. Sila edad? 70. 70. Saan na mo birthday? Tapos na, October 21. Ano vital statistic? Sa din ka mo damte. Pila ka bilog ba ta? Anom kabilog. Wag ginautikad basta dininana yung mamba basta pa pito. Pila subang? Ay, isa lang. Ay, salam. Very good. Yari din sa likod ng asawa. Duwagin sila Sa ang din ka mo Rex sa may merkado? Ha? Merkado ka mo? Oo, rin sa merkado. Merkado ka barangay Estefania. Yes, di regalan mo gid ako sa medyo nagapamati, di ka nakikipamati, di ka ning iban kay tiga pamati si tatay. Tay sino na idol mo sa radyo tay? Eric Canton. Ate, hambal ko gid may paaman gini. Laban eh. May paaman gini. Pero kita mo na personally si Action Rex tay. Nakita ko siya lang. Ganto din sa mo? Uway ko siya makwaniti. Ate, dire sa pabaklas ang panakot sang ginanda nyo Okay. Kaya may discount ka di ko na Action Rex, 70% off. Lawa din nakapaya, nabigwasan niya ka. Nabigwasan niya ko 70% off. Pero tatay, kaya nadagpan ikaw nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Tinagapasalamat din kami sa ino, sa inyo ni nanay. Nanay namin, nay. Benita, umoy lanay niya pamigatay, no? Grabe na, doon taga-Ohio, kamuguro. Pero ako sa bugas. Kaya nagapamati ka sa Action Radio Bacolod, wala labot tira. Mayara si tatay sang, karon mo niya. Mayara si tatay sang t-shirt. Ala, ang kuhan. T-shirt sa Action Radio Bacolod. Eh, pero bakit di tatay igo get? Basta. Kag of course, tatay dugang sa kapital. Gamay lang nila pasalamat naman sa inyo. Mayroon ako yung cost of 500 pesos. Sunod niya nagapamati ka sa Action Radio Bacolod. Tayo naman bal mo. Nagpasalamat dito sa Action Radio. Karon niya, udto. Ay, perfect. Si nanay. Pasalamat nun ko kay nakakadto ka mo dito. Ano ba na? Wala tulat namon. Galing nga na subong na tigayon na get. Ikaw lugar, hindi mo hulat-hulat. May paama ni karon ni isa ka kilo nga kamatis. Charot lang. Thank you again, nanay and tatay. Family Hoylan. Action Rex. Ano to ganing ngalan nila Action din? Si Tatay Rafael Ohoylan. Kay si nanay.
Ninita Ohoylan, Action Rex. Ninita Ohoylan, okay. Yes, pagsulod sa merkado, diri ka lang yun sa wala, ari na din sila dayon, Action Wala Rex, ko, no? antes tapos na sila sang baligyan, mga isda, da? Ari lang sa pargid, and dance pagsulod mo. Subang, gid. Makita mo lang din sila dayon. Kaya mabatian mo, nga nagpamati ako sa radyo, tiyan mo na. Laban, eh. Yes, tayo na ka muna na tayo sa pagpamati sa Action Radio Bacolod. Action Rex para sa Dakop ka promo sa Action Radio Bacolod. Action Ida na Boso. Una, sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Ayos! Salamat gid Aksyon na Ida Naboso kag congratulations sa mga kasimaryo na tundra no sa Barangay Estefania. Sa public market sila sang Barangay Estefania, no. Karon dugay-dugay lang taon ta kung sino naman ang madakpan ni Aksyon Ida Naboso kag sa di naman siyang area mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Katuan tanayng balita ni Aksyon na Ida Naboso sa Patrol BGMP adlaw-adlaw nagapatigayon sang random checkpoints agod nga masiguro nga wala sang kontrabando nga magasulod. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Ida Naboso sa Patrol Aksyon Eden. Action Rex, kaya sa sunod-sunod, ito nga national news nga nakita natin. Ito katamo, gid sa mga kontrabando, siguro ginapasulod sa BGMP facilities. Aton mga ipamangkot ang sadiri naman niya sa may Negros Occidental, kag sa Rion. Sa pigit pahayag ni Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, nga si adlaw-adlaw with Action Rex, nagapatigayon sila sang random inspection sa mga selda sang BJMP facilities na ginakandak man siyang BJMP personnel at mapasiguro na wala sang kontrabando na mapasulod o kung ginahupot kining mga persons deprived of liberty. Pero kay Duhilio, wala labot sa adlaw-adlaw nga inspection. Quarterly naman nagapatigayon sang Greyhound inspection ang regional office sa mga pasilidad dire sa rehiyon size. Palayag ni Duhilio Action Rex, hindi kaangay sa mga recoveries kag mga nadiskubrihan sa ibang nga pasilidad, gagmay lang kontrabando nga na-recover sa BJMP facilities dire sa Negros. Kag pila dire, amo lang ang gagmay nga mga kutsilyo, abi o kunang ibang nga mga bagay nga ginapatalo, pares na ang buli sang toothbrush, ginabae din nila sa selda para magtaliwis. Kaya wala man ang ginhimo-himo kuno arma sa iban nga mga PDL. Wala man may na-report kag nadakpan nga may nagapasulod sang illegal nga droga kag iban pa nga dalagkuan nga mga kontrabando. Actually, nagpasa kita sa voice clip galing do hina signal Action Rex. Ipabati ko na lang karon ang tingog ni Attorney Duhilio. Tiban nga News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Pero ginhambal niya man nga so far there is may BJMP Region 6 Action Rex wala na sang COVID-19 positive sa mga PDLs, subong man sa ila sini nga mga personnel. Pero kung may bag-o nga mga PDLs nga ginakumit halin sa stasyon, pakadto naman sa BJMP facilities, nag-aagi gyapon sa 7 days isolation dira sa ila pasilidad sa Barangay Handumanan. Balita halin sa Patrol ang ka-action nyo. Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Ida Naboso sa Patrol, no? Aksyon na Dale Salazar San Bayanay sa Bacolod City Government Center. May connection sa may kong kulo na mano. This is my life. This
is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title. So na Dale Salazar, nagpalanyaga siguro mga tsuper. Tapos din nagahulat pa sa mangin senaryo or atubang silang mga opisyal sang syudad, mga kaakson. Di mga opisyal kag executive sang Bacolod, liwat nga nagsapol sa City Mayor's Office subong aga angot sa ginpatuman nga modernization program. Mga drivers and operators tubtub karon nagahulat pa sa gwa sang BCGC. Yaring kaundan sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex daw wala gid sang patod nga resulta ang dialogo nga ginpatigayon diri sa may labi sang Bacolod City Government Center sa tunga sang pila ka mga City Hall executive kag mga operator kag drivers no diri sa may Bacolod City Action Rex. Actually kay ina ati isa city officials naton nga elected si Vice Mayor Sid Familiaran, representative from City Council. Kati naibalo naman naton nga nagpositive sa COVID-19 si Mayor Albi Benitez, pero ti ato man to kay ina si City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, araman diri ang pila ka mga executive assistant. Si Colonel Martires ang BCPO araman, si Bitaw Head Police Major Junji Liba kag si LPO Bacolod Head Renato Novero Action Rexa. So kaina more on sentiments diri sa mga drivers ug operators sa ila sila nga ginpabud sa Action Rex nga nagpahayag nga hindi pagid man niya handa ang Bacolod City sa pagpatuman sining modernization program. Actually Action Rex may mga suggestion to kaina sa mga city hall executive nga mag-submit sila sang sulata sining mga drivers ug operators nga ipadala sa Syudad Action Rex nga posible amo man ni ang i-relay dito sa may regional office ng LTO kag LTFRB. Ang kaundan sang Sulat Action Rex nga una hati nagalaom sila no nga tiuntaton anay ang dakpanay diri sa may Bacolod City samtang nagahulat pa sang patod nga solusyon sa ila sining problema. Action Rex ikaduha nga nagapanawagan sila nga kung mahimo sang sa modernization basi pwede pa malang rehabilitation sa ila sini nga mga existing nga mga public utility vehicle o kon PUV Action Rex kag ikatatlo amo ni ang extension based ang ila sini nga pagbiyahe diri sa may siyudad sa Bacolod. Tiway gid sa nagatubang sila Action Dale. Actually si Vice Mayor Sid Familiaran amo ni ang elected nga City Hall official ang nagatubang. Ti amo na si LTO Bacolod Head Renato Novero, pero si Mayor Albi Benitez amo ni ang second meeting nila first ang dialogue dito sa City Mayor's Office nga possibly si Mayor Albi way pa ka-report sa Bacolod City Government Center, di ba? Oo, pero pwede siya action sa by Zoom makatambong okay. Si Mayor Albi akag mapamatian man niya ining mga natipon nga information sa dialogue dito patigayon diri sa may labi sang BCGC. Nagapangabay man diri ang mga drivers ug operators nga ti ang motobala kay ginasaligan nila ang statement pansad tungod buy-an ni Mayor Albi Benitez pasalig nga ti duha ka tuig abi nga extension diri sa may Bacolod City sa pagmaneho sang traditional nga Jeep Action Rex kag nalakip man sa pangabay nga ti pakadoon diri ang LTFRB diri sa may Bacolod City para sa massive nga renewal Action Rex no, pero tay amo ni black sambal ni Vice Mayor Sid Familiaran nga 2017 pa ang modernization program pag actually hindi man nila sa Bacolod City ginapatuban kundi nationwide
action Rex no. Kaina sa ganang subong nga padiri mga drivers no diri sa may agwa sa BCGC Lakipman ang ila sining mga jeep nga naka-standby or naka-parking diri sa area sang Bacolod City Government Center. Una natin nga pamatayan action Rex ang pahayag diri ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang tiglawas sang sangguniang panglungsod. Representing the sangguniang panglungsod and that si Mayor Arena. So lang taon tani karon kung after this basi maka-appeal man siya sa region. And may mga legitimate issues man sila. For me, do sakto man. So, lang taon tani subong dugay-dugay masaka kami to. So, kung maka-appeal si Mayor to sa region, si Mr. Novero, ma-follow mo lang. Modernization programs ng government 2017 pa nimo. Only that this is not a law. This is an order. So, ang order pwede ma-islan, pwede galing in fairness naman siya modernize or nag-invest. Pansa, may mga pros and cons eh. Only that nga for me, kung magbulig ka naman lang sa isa ka sektor nga manukot ka pa interest. Dako mo. Yung next portion kita mang sang tingog ni Vice Mayor Elcida Familiaran. So sabayan naman diri sang LTO Bacolod Head nga si Mr. Renato Novero Rex. Iya sinigin pahayag nga ti wala man siya sang poder o otoridad nga ti directly lang nga pamatian kung mag-implement ri sang panibago diri nga mga pulisa para mapamatian ang concerns ng mga operators kag drivers nga apektado. So siya valid man niya no ang operation sang LTO Bacolod Action Rex kag ti ang purpose lang kaina sa pagtambong sinin sa dialogue more on magpamati kag akuhaon ining mga pangabay ang request sa mga drivers ug operators kag amo man ang yan sinin nga i-forward dito sa may LTO Regional Office Action Rex no. So ginpahayag din ni Sir Novero nga ti after man sang ila sining closed door meeting dito sa may City Mayor's Office magapanawag man siya Action Rex dito sa may regional office kag ti ipalambot ang tanan nga mga concern hagbasi within the day may araman sang panibagong nga update kung ano ang matabo nga ti since sa munabalahang ila sining operation kag pagpatigayon man sang checking sa mga dalon diri sa mga syudad sa Bacolod na Lauman na sige action Rex nga ti iban diri sa aton sa mga kauturan ng mga drivers operators na hadlok ka bangod sa possibility nga multa. Sa ginpamangkot sang media kung pila na ang nadakpan sang LTO Bacolod diri kahapon nga adlaw. So far isa pa lang action Rex ang ila sing apat o di or fix they are confirmed nga nadakpan nga isa ka additional nga jeep na ti according sa 120 pesos ang penalidad pero may mga 120,000. Yes, plus pang-impound sang Jeep Action Rex. Pero wala ito kayo na na-mention kung anong ruta. Pero kahapon tiyang mo to ang isa abing na sampulan. Ito isa pag-check ng Action Rex. Wala rehistro kag wala man sang existing nga franchise sa Action Rex. No? So according diri kay Renato Novero, ngati, may iban tagid silang nadakpan like mga tricycle nga nagabiyahe nga kolorum, mga wala nagausar sang seatbelt Action Rex kag gati amo ning ila sining enforcement o operation diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. Pamatayan naton si LTO Bacolod Head Renato Novero. Why na gid sa poder ko officially, legally, possibly morally pagani no kay ang amon operation na valid gina siya within the bounds of the law. O galing kay hindi man manigar ang pinapangayo sa isa ka grupo pero palihog kung ibalo nga ang poder ko na limit lang sa pagpamati. In fact, instruction sa akong specific ikuhaon ng ila sentimento ang ila request basta collective ang ila request kag dira ang talking points namon pero siguro subong samtang wala pa ko order na bato na alin sa region Lahao insofar as enforcement of the transportation law is concerned bali so status ko guro angay no hindi man matapos ning adlaw kay manawag ko dahil right after this sa amon regional director kung ano ang stand niya and then ipabalo ko na sa transport sa local government messenger lang ko bla no amo na ang official capacity ko actually subong di.
Rex napat yan, si Sir Romero, ang head sang LTO Bacolod. Actually, kung pamatian mo diri ang kada driver sa Rex, ang ila sila sentimiento, ang ila sila nanugunan pag subong, nga nagbalik na lang face-to-face classes, nga mo tanang tiyon mo lang after 2 years ng pandemic, makabawi-bawi man sila bangod nag-implement na sang face-to-face classes. Para sa ila, ang modernization program, para ginamang sa interes sa mga kapitalista, kag disadvantage naman diri para sa bahin sang mga pigado, especially sa mga small operators diri sa may Bacolod City. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ginakontakta si Cap Donny de la Viga sang barangay Alihis, no? Kay makuha tani isang pila ka mga information parte sa sining nadakpan lang kagawad yaho nga may mga drugs ini mga kaaksyon galing kay Waysag Sabat. Basi busy si Kapitan Donny de la Viga mamangkutanon tatani parte sa sining kagawad niya nga si Abi Araneta kung naga-engage gidman ini siya kung balaw kung wala, no? Sige, kay busy pa, hindi pa siguro matublag si Kapitan Donny de la Viga sang barangay Alihis. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Sa mga kaaksyon ta, gina-problema. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamins sa mga bata. Amo naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bagos City Health Office. Gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Dapat niyong malaman, kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, 632 ka mga food and waterborne diseases na record sa Negros Occidentalo subong nga tuig. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa manang ulihing nga datos kagin presentar sa mula mga aga ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Bali, gintingo pining food kag waterborne diseases. Pusulingon, food kag waterborne diseases arada ang hepatitis A, E. coli infection, ang typhoid kag ang diarrhea. Pakita na Aksyon Rex ang ining kolera nga isa subong sang kaso nga ginatutukan man sa atos rin nga provincial government. Inang 632 ka food kag waterborne diseases as of morbidity week 43 palang ina siya. Basalingon, ika-43 palang simana subong tuig 2022. Ugaling kay medyo damo-damo ini siya ikumparar sa nagligad nga tuig 2020 tag tuig 2021. Kay sa datos nagapakita nga sang kabugusan nga 2020 bilang katuig 250 lang ang kadamuhon. Pag 2021 197 lang. Pero subong nga 2022 nga way pa tapos ang kabugusan nga tuig, mayara pa kita November kag December, tupa ng kadamuhon sa 632. Pero hambal ni Tumimbang ang pinakadamugid kaso sang food kag waterborne diseases nagligad nga 2019 at agad nagdangat diya sa 1,108 tanan. Aksyon Rex. Sa rasalintara, sa lakot ini siya, may ara nga kaso nga probable, may ara nga suspect, kag may ara man nga confirm. No? Pero ato talaga busan sa 632 taran-taran. Sa naman tanaman ang ining kolera nga kaso, ang kolera nga kaso, nagbugang na naman, nagligad tong last nga report 24. Subong nagdugang apat to, naghimo na 28. At ang dasig dari pagdamo sang kaso, ang na-record sa sudad sang Talisay, nga mayara sang 13 na tanan ka mga kumpirmado nga kaso sang kolera, inasundan sang Silay, may 8, ang Ibi Magalon na may 6 kag isa sa sudad sang Victoria. So kabagusan 28 sa tanan ang mga kaso sang kolera dari sa Negros Occidental. Ba't pasalamatan natin tagod nagkabili sa gihapon nga duha lamang ka mga pasyente ang nagkalamatay. Sa gihapon, grabe nga monitoring ang ginihimo sa bunsang nga mga local government units kag ang pagtukod sa local water quality monitoring system. Amo na ang ginapasiguro kag ipasiguro sa provincial government na kada local government units may aragid sang amo sila nga komitiba nga tagatukuron. Kay ang last nga record nagapakita nasa 31 ka mga banwa kag syudad 11 pa lang ang nakatukod sang siningasahi sang komitiba. Dari si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. They have 13 before nag-start daw ang Talisay na why ginagawa bilang nag-shoot up ang Talisay. They have now 13. But to say why sila dead? Lapit sila sa ospital mo. Anytime da sige ma-refer ang pasyente. Only one has turned out positive out of the many nga mga ginapadalata nga result sang aton nga water sample. Ang number 1 nga nangwa ay sang Ibi Magalona. Amo na itong positive sa cholera. May mga instances na it might be food related na
transmission kung hindi mo siya makita sa water sampling. When you entertain foodborne transmission, it's very difficult to establish some transmission of foodborne. Kaya because why ka na isang specimen nga kwaon for testing. What you focus right now is the preventive measures na lang with regards sa food transmission. Ano ni siya? Ang usually, ang mga sa atong kapreparar sa mga resto, if need to be, dapat ang mga health sanitary permit nila, tanawon yung gitna, they should be subjected to testing kung na muna. Kung you are entertaining ang kadamuan foodborne, most especially sa areas ng eskwelahan, subong may face-to-face. Basi dira na naman na magwa na sa water na tinainom, sa pagkaon ng migrant vendors na pagwa. So this should be monitored. Samtang pagkaroon naman kanay araman hulihing datos kay presentar subong aga si Provincial Veterinarian, Acting Provincial Veterinarian Dr. Placid Alibana, may katara naman sa kadabuon sang mga na-intercept no kag na-confiscate nga mga pork products halin sa mga lugar nga kumpirma ang may arasang kaso sang African Swine Fever kon ASF. Ang mga nagkaladakpan intercept ni aragit nag-alalagi nga pasahero sa Bradco, sa Banago, kag sa Silay Airport mga 97.12 kilos na ang pork products ang nakumpiskar since kagin tabakod ning monitoring sa nagalain-lain nga mga puerto kag sa entry points kasunod rin sa Negros Occidental. Ang kaaksunukitan sa Kapitolyo Action Marlon Finumayaw na sa balitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat gid Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Jan Diaz, standbyan ay sa mga kaaksyon ta. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services. May kang tanan sa gwardya blang aksidente na tiruhan ng kaugalingon, nagtaliwa na or napatay na dira sa isa ka hospital dira sa syudad sa Bacolod. Tabo ni kahapon, sang hapon dira sa syudad sang Talisay, no? Mga nag-viral sa mga nag-post blang nag-viral sa video sa isa ka buy-bust operation sa Dakbanwa sang sila ay natumod na sang kapulisan kaso mahimo nga ipasaka ho.
Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Pasado alas 7 ang tagna kagabi Action Rex na nagtaliwan samtang ginabulong sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital dito sa Surad sa Bacolod. Ilang isa ka gwardya nga muli siya ang nalutangan sa sulod sang isa naman ka pawn shop dra mismo sa bahin sang Mabini Highway sakop sa Barangay Zone 6 sa sulod naman sang Talisay. Pasado alas 3 ang takna kahapon sang hapon. Sulod rin kay Police Lieutenant Colonel Sinon Vargas ang hepe sa Talisay City Component Police Station nga ining siya Parilyon ang nagkaangkon sang pila sa inaman nga ulo nga muling tunaan sang iya naman nga kamatayon Action Rex. Sa investigasyon nga giparigayon sa Talisay City PNP ginpayag mismo sang teller sang HL Negrense Pawn Shop nga si Maricel Guanza nga isa lamang kalupok ang iya nabatian sa gwa mismo sang iladra nga counter. Dito Action Rex kapag-verify nila nakita na lamang nila nga nagamyangon sa sulod sang pawn shop kag dugoon iring nga 24 anyos nga biktima nga ginklala kay Jafet Parilyon Ilaura. Jafet Parilyon Ilaura soltero kag residente sang barangay Gimbalaon sa may syudad naman sang Silay. Habang rin ni Vargas Action Rex, padayon sa karon ng ilang pagpakigangot sa pamilya mismo ni Parilyon, agod nila may baluan kung ano bala ang mga problema nga ginapakatubang sini o kung ano ang mga iyadring na ginapalabot nga concern sa naman mismo nga security agency Action Rex. Kaya tiyambal din ni Vargas kung mga pito pag lamang sa kabulan nga nagtatrabaho, may hindi pagit familiar ining security agency diri sa kay Parilyon mismo. Pero pagpati diri sa mga kapulisan nga sa initial nila nga mga pagpangusisa kag base man sa mga implications dito mismo sa crime scene, mahimo accidental firing ang natabo. Hindi pa nila conclude gid kung bala isa ini ka kaso sang pagkikog kung nga wala dito sang naka-install nga CCTV camera sa sulod mismo sang pawn shop nga makapamatuod nga personal ni Abi nga gintaya ang armas sa mga ulo kagamotong paglutang Action Rex. Kamba diri ni Vargas sa karon ang ila diri nga initial nga investigation, it's an alleged accidental firing o kung aksidente di nga na palupok sining ni Parilyon ang yan naman nga armas pero tiyan masubo-subo sila sa ang naygoan Action Rex. Sa crime scene, na-recover ang isa ka revolver, amo ni ang armas mismo ni Parilyon, kaging isa ka basiyos sang bala sang armas, sang kalibre 38 nga armas lutang Action Rex. Subong, ginaulat-ulat man nila dari ang resulta sang post-mortem examination nga ginpatigay na sang scene of the crime operative kung Soko, subong man ang pagpatigay sang crime laboratory sang paraffin test kag pinapagid ka mga examination Action Rex para mapatudan kung bala siya mismo ang nakapitik sining armas o kung naiban pagid nga mga involved sa mga kaso. Sa liwat ang initial diri nila wala sang foul play dikto sa natabo o siya lang mismo ang nakalutang sa kaugalingon Action Rex. Yari si Police Lieutenant Colonel Sinon Vargas ang hepe sang Talisay City PNP sa konfirmasyon. Go ahead, sir. Diri sa ako ng Rex, diri na sa ako ng Rex, ari si Police Lieutenant Colonel Sinon Vargas. Sige. Po yung status sir ng victim, ng stable pa ba or nasa hospital? Nasa hospital po, dinala po yan yesterday at malungkot lang po na yun ay diniktiyo na po. Kagabi hindi na resolve yung bintaro around 7:55. Ano po yung sugat niya, sir? Yun po ay lalabas po yun sa post-mortem examination. Okay. O sila po ang magdidetermine wala po kami sa lugar para magbigay yung medical na nagtaro. So hinihintay pa po namin yung request namin na post-mortem examination. Pero ano po yung initial pa rin po? Accidental firing po ba? So or suicide incident po? Yun po ang initial na nalabasi din po doon sa testimony ng police statement ang binigay nung empleyado din po ng sa pinagtatrabahuan niya. Kasi base nga po doon sa kanilang statement, nag-isa lang po yung tao doon mismo sa post niya at wala siyang kasama. Maliit lang naman po kasi yung area. Oo, pero yung pamilya po, sir, nakausap na po ba ng kapulisan po? Yes, po. At pinaliwanag po sa kanila yung pangyayari at ganun po yung mga statement. Sinabi namin yung statement o empleyado dun sa mismo establishment. At yung usual process ng investigation at yung ano yung mga action taken na ginawa ng ating dito. Pero kung
Aksyon Rex si Police Lieutenant Colonel Sinon Vargas ang hepe sa Talisay City PNP may angot sini. Iya diri ginapanugyan sa tanan nga may establishmento dira mismo sa may syudad sang Talisay at kung mahimo mag-install gid sa CCTV camera bago dinhi ang makabulig Aksyon Rex sa tion sa mga emerensya kinahanglan no kuduman nga mga krimen na magluntad mismo sa ilang nga lugar. Si karon diri ginasekyar pa sang kapulisan ang dugang nga mga dokumento para makapaligayon sang dugang man nga mga investigasyon kag examination labi na diri sa bangkay sining biktima amo man ang iya diri nga armas kag iban pa Aksyon Rex nga makapamatuod kag matag kasanagan sa natabo diri nga kamatayon sining gwardiya dira mismo sa may HL Negrense Pawn Shop sa may Barangay Zone 6 sa may syudad sang Talisay. Ginbalikan nato ng Rex ang kaso naman sa syudad sang Silay ito nag-viral nga ining subject sa bypass operation nga ginpatigayon dira mismo sa may Old Barrio Zone 6 or rather Aksyon Rex sa may Zone 5, Barangay Mambulak sa may syudad sang Silay kung saan inadakpan diri ining ka high value individual nga si Jessel Diaz, 24 anyos, nga residente man sa mga lugar. So diri kay Police Colonel Leo Pamitan, ang Director sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga sa karon natumod na nila ang or may mga persons of interest na sila sa likod sa nag-upload sa video. Doon ba diri ni Pamitan, gin-identify nila kung sino nag-post ni diri. Kaya ang recommendation nga ginpadala gikan sa head office ng Philippine National Police kung mahimo mapasakaan sang kaso ang mga nag-upload sang video sa mo sina nga kaso Aksyon Rex. Hambal diri ni Pamitan, ginalantaw pa nila mga possibility kag mga provisions nga mahimo bala naging lapas ini mga residente dira sa lugar nga nag-upload sining video nga mo ning gintunaan kung nga adamo sa mga akusasyon kag kaligasyon nga ginaboy sa katapos ang kapulisan. Pagpatag diri ni Pamitan nga ang ginapadigan nila nga bypass operation is a legitimate operation Aksyon Rex. Amo ang rason kung nga nagpakigangot ng NOPO sa Cybercrime Office Region 6 para mo ni ang nga mag-identify sa maging pangpasa nga mga URL Aksyon Rex diri may baluan kung sino bala ang main uploader sang video nga nag-viral. Madumduman naligad ng October 30 nag-viral ini video ni Diaz matapos siya nga magublas sangging kasana ang bypass operation dra mismo sa area sang syudad sang Silay Aksyon Rex. Yari ang kalayan sang statement ni Police Colonel Leo Pamitan sa ginpatigayon nga interview sang Philippine National Police diri sa iya. Na-identify na po namin and we have already coordination sa RACO 6 para makuha po namin yung true identity at saka yung kung makakuha po kami ng information dun sa nag-post po, sir. Actually, sir, may mga persons of interest na po kami na trabaho natin dito kasi there are areas also here sa Negros Occidental na palaging may huli tayo ng droga. Lalong-lalo din sa mga ports natin dito sa San Carlos City po, sir. So, isa yun sa binabantayan natin na city dito sa Negros Occidental. Si Police Colonel Leo Pamitan ang director sa NOCPO. Ang iba pa di karon nga update kay Dodamo gid sa nadala sa sining kaso sa Silay pati Aksyon Rex ang mga nagdepensa sa subject sa bypass operation dahil sa di karon gaan nila sang intervention. Sunod diri kay Police Lieutenant naman Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Balik gikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na Pag champion ang ginamit mo, ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat din aksyon na Jan Diaz. Si aksyon na Eden Abuso may dakop sa to. Second ga dakop ya. Si aksyon na Eden Abuso ara sa dali lang, no? Kung ara siya kay matagta komersyal do kalang-alang gid ko katama, no? Dali lang aksyon na Eden Abuso kay check tadanay ang imo sining signal sa dakop ka daog ka promo mga kaaksyon, no? Si aksyon na Eden Abuso madakop tanay aksyon hands. Dakop
Dakop ka! Daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Butlak sang adlaw sa patuhaw sang bituon. Mga balita, nagdala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa hapon. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod sa lido. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangog nga, dakop ka! Ayos, singagawon to rin sa aksyon na ida na boso, aksyon na din. Ari na, Action Rag, si kadwa naton nga nadakpan, dire sa may Estefania, pero ari naman kita karon dire sa may Purok Pag-asa. Si tatay, nagapamatigid sa sining mga tatay. Sino nga lang tatay? Si Noel Robles, Noel Robles, pilang edad? 59. 59. Tayo dugay ka na nagapamati sa Action Radio? Dugay pa, rin pa siya kay Robles na mensahe simula sa mag-aagagin ng radyo ko. Sa subong man, nagapamati kay tatay. Ikaw nagapamati, gid, sa imo diri nga balay sa Action Radio Bacolod. Hatagan ka namon sang bugas, of course. Mayara ikaw sang bugas, wala labot sang bugas. Pwede ka kung aga kay nung inom sang kape. May ara ikaw sang halin man sa Action Radio Bacolod. Kag of course, di na to nalula ko. Namamanaran ko tani. Ari tatay, inong bakal sudan, may bugas ka na. 500 pesos sa sa stasyon sa Action Radio Bacolod. Ano mambal mo tatay? Madamo gid nga salamat sa Action Radio. Yes, thank you so much. Ano ya, hayo mo kanay tay? Si Calvo. Kalbo. Si Kalbo, kay wala gid buhok mo. Oo, basta ubos. Si Calvo Robles. Tatay, thank you so much, kids, sa pagpamati. Purok Pag-asa na ang area nila, no? Yes, Purok Pag-asa. So, narespirin mo sa likod. Saan daw, ano bala? Ha? Ito ba? Nang likod jeep. Oo, likod gym. Likod gym. Sa Barangay Estefania, oo. Na, dire sila Action Radio. Kay sa Kalinom, dire, sila lang nila pamatigid sa Action Radio. Thank you so much, tatay. Madamo, nga salamat. Live dire ka Action Radio para sa Dakop ka promo sa Action Radio Bacolod, Action Ida na Bosto. Una, sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Ayos! Salamat gid kag congrats sa ato sining winner sa Dakop ka mga kaaksyon, no? Pero may tisyanay kulang balang imo sining lawas ang Vita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kay
Kada hapon, Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Malakay Finance Corporation anay no nag-offer sang house and lot property or land title. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, isa ka breaking story ho. 15 diyas ang umpisa sa buwas, Merkulis, mga kaksyon, magabalik na sa pagbiyahe ang mga driver sang traditional jeep kag wala sang dakpanay sa sulod sang 15 diyas. Amunigin pa siguro sa mga opisyal kag executive sa mga transports group matapos ang pagsinapol subong nga udto mga kaaksyon. Amunigin pa butsyag ni Lilian Cabansag, ang presidente sang Stefania Jeepney Operators and Drivers Incorporated, nga 15 diyas gid ang ginhatag sa ila. Wala kuno anay dakpanay. Daligid lang mga kaksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Buliga. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Wala po nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Ublaw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary kamo. For bugtaw. I-record ang kinahanglanon nga kapasitipar kada. Ipukaw ko niya. Karon ni siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nogid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tutugan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito umanak na dako na bulig siya Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo
para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman,
TV Aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox? Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 20 ang aton oras. Kadtuan tanang balita na aksyon na Ida Naboso sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga report sang BCPO angot sa sining barangay Kagawad Balaho sang barangay Alihis nga nakuhaan masubra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu. Isa na ka bulan nga gina-surveillance ang test paman ginpatigayon ng buy-bust operation. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa BCPO. Aksyon na din. Action Rex sa kabulan ginpatigayunan sa surveillance si Abby Araneta 28 anyos nga nadakpan kag nakuhaan sang 1.3 milyones pesos nga balor sa ginasuspetson shabu kay ina kang sang kaagahon sa buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit antes ginpatigayunan sang operasyon. Sa nagkailitan na Joven Mugato, head sang BCPO CDEU, nga wala man sang anay nga kaso si Araneta, panginakabig, nga newly identified high-value individual. Mga nibaloan nga madamo ini sa mga runner nga mga nagadistribute sang supply sang droga. Dugang panimugato na identify si Araneta bangod ginatudlo man sang iban nga mga drug pushers nga madagpan sa nagligad nga mga operasyon. Madumduman nakuhaan si Araneta kag kaupod sini nga si Freely Boy Aldas sang 201 gramos sang ginasuspetson siya balor 1,3,606,800 pesos. Pamatinatan si Lieutenant Joven Mugato. Si Abby Araneta mo yung pinaka-subject natin, ma'am, kag barangay Kagawa din siya sang sang barangay Alihis. Amo ni ang abyan niya ni ma'am, abyan niya lang of the 9 sila. Ang pag-transaction sa nila sa atin. Yes, actually ma'am, more than 1 month. So before paskarapan niya aton nga pansi iya monitor sa iya. May tabaton kita sa information nga nagabaligya sila sa gina ng kagahon ng kanta kita sa buy-bust operation yun. Ari na kuhaan natin sila sang 201 grams ng suspected shabu. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat aksyon na Ida Nabuso, balita gikan sa BCPO sa iluhanta naman si aksyon na Roger Gotib sa syudad na sang Cadiz. Nokposo ko nagpatigayon sa pag-autopsy sang bangkay sang OFW nga napatay sa Saudi Arabia sa mando ni OWA Chief Arnel Ignacio nga yadtuman sa syudad na sang Cadiz. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex nagpatigayon sang pag-autopsy sa bangkay sang OFW ang katapo sang Nokpo
Scene of the Crime Operative sa pagpamuro ni Dr. Wes Egela. At the same time, Police Lieutenant Colonel ni Siblamo sa bahin sang OFW nga sa diin napatay dito sa Saudi. Ini ang ginopdalman mismo sang OWA Chief Overseas Workers Welfare Administration nga si OWA Chief Arnel Ignacio nga sa karon ari man diri sa siyudad sang Cadiz. Ang report kiti nagabot ining bangkay ni Leonora Balalilhi Brillantes kag ini siya nagabot sa tug tinalikdan nga Domingo. Naka-schedule na ini karon nga hapon action rec nga igalubong kahit wala ganin niging buksan ang iya sini nga lungon tungod kay may mga rason nga amo sina, pero kahapon ginpatigayon ang autopsy pag-autopsy sini nga bangkay tungod nga ginaimbestigahan ini sang OWA kung ano ginbala ang ginhimo sa iya dito kay sa panaysayon sa iya sini nga pamilya nga sang December 27 mo ni paglakat niya dito sa Saudi sa tong 2021, and then kini nga 2022 sang January nakatawag pa siya kag nakapadala pa isa ka pagpadala sa iya sini nga sweldo kay gambal nga maayo man ang iya amo, pero pagka February nga bulan nakatawag siya nga kapintas nga sini nga amo kag ginasakit siya, and then wala na gid siya nakapadala sang kwarta kag wala na siya sang kontak. Amo nga napangayo sa bulig ang pamilya pamilya sa Manila dira sa OWA kag ini naman ang ginuna akomodar sang OWA mismo. Now suro sa iya sining ugangan ni Leonora Balalilhi nga aton sini nga na interview. Sir, autopsy. Kagapon da sa St. Peter, gi-autopsy da. Kagapon. Sang Soko. Oo. Dason ang OWA na sa inyo. Oo, ari gid eh. Sila gid gisugat sa amon magdungka kami, ginadulong kami kundi namon ginaistaran, ginadulong gid kami nila ya. Sila kabulig sa amon ang OWA. So sa inyo nang ang ginapakita si Hustisya gid. Hustisya gid ya para kay Leonora ya serya. Amon ginamon ginapangayo tani. So amo ni ang payag sang iya sang ugangan mismo sining biktima nga OFW sa pangayo gid sa hustisya sa natabo sa sining ilang himata nga sa karon at ilisip ko na lang ang oras kag ini ang igadulong na sa iya sini nga lulubnan lao ga pati ang pamilya nga sa sining pagbulig sa ila sang OWA kag mismo ni OWA Chief Arnel Ignacio kag subong man gid padalan gid sa Scene of the Crime Operative nga nag-autopsy sa bangkay magwa gid ang kalaturan kung ano ang ginhimo sa ila sini nga bata. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape sa gyapon ang Life Extension Coffee Mix sa aton ginarekomendar gid. Manamit nga kape report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Roger Gotib. Sanbayan ay Aksyon Nelson Patinio. Ginarekomenda sa inyo, Life Extension.
sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Hingagawon tanian ng balita ni Aksyon Nelson Patinio, duwa ka personal was na sa katalagman matapos ginpanglutang ini kay inasang kagahon dra sa syudad sang San Carlos. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex, luwas na sa katalagman ang duwa ka mga biktima sa paglutang sang gindala sa San Carlos City Hospital kay na sang kaagahon nga nakaangkon sang kapilasan sa nagkalain-lain nga parte sa ila siningalawas. Ang mga biktima, Aksyon Rex, sa paglutang ang ginkilala Sanday Andrew Cañete, 28 anyos, kag Kira sa Bordo, 30 anyos, Lonsay Pumuloyo, sang Vigo Stelo Street, Barangay 5, Ciudad sang San Carlos. Base sa investigasyon ni Police Master Sergeant Soniboy Algarme, ginapahayag sini nga ang duwa ka mga biktima ang nagainom sang ginpalapitan sang sospetsado kag ginpanglutang. Dugang pan ni Police Master Sergeant Algarme nga posible personal grudges ang motibo sa pagalutang sa duwa ka mga biktima gamit ang wala pa nabalaan nga kalibre sang armas lutang. May person of interest na Aksyon Rex ang kapulisan kung sino ang nadluthang apang wala pa ini ginapalayag ang identity sang sospetsado. Padayon pa sa karon ng investigasyon sang kapulisan sa San Carlos City angot sa insidente. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-Aksyon yung Nelson Patinio na sa balita, unya sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Ang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Pakarunanta na lang ini sa hapon mga kaaksyon. No? Sige, constipation ang problema ninyo. Balukang constipation ang munisang Iloilo isang tanan nga mga diseases. No? Gintingob nga por sa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Dalig ng mga kaaksyon na standbayan ay matagta pinaka mga commercials. Balikan talang kamo, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya. Hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent. Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sininga pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Pasensya ginang white ang malabutan na pabosan talang ini kung may ligwa kita pang basahon ta especially mga greetings ninyo, no? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life pod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.